Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Venerable Mother Rosario Arroyo, a saint in the making, tumandok sang distrito sang Molo, nagkabuhi nga may madalom nga pagpalangga sa Dios sa iya isig katawo kag kay Birhen Maria. Ang iya legasya naglapta sa bilog nga kalibutan kag may mga milagro man nga ginaangot sa iya pangalan. Sang Hunyo 2019, sang gindeklara ni Pope Francis bilang Woman of Heroic Virtue, kag ginhatagan sang titulo nga Venerable Rosario Arroyo. Sa atong mga kabombo nga luyag pagid makilala si Mother Rosario Arroyo o kon Madre Sayong, ang Dominican Sisters Mother House. Kaoperang Bombo Radio, nagapang-agda sa inyo nga magbisita sa Mother Rosario Museum sa Avancenia Street, Molo, Iloilo City. Bukas ini para sa imo. Katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Nay! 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 Bugtaw! Bugtaw, Nay! Ay, Silvia, ang diploma. Di ng diploma. Ha? Ay, Nay? Nano ka man? Nagkatira ka sang syabo? Hay ka? Ay, may... Over ka, Nay, ha? Bisan sa pagtulog mo, ginahulid mo pang diploma ni Manang Elisa? Hala. Ari matuod sa akong tupad ang diploma ni Elisa? Ginahulid mo gid na iyan, Nay, haw? Wala naman inasang pulos. Kay ti, wala naman siya mo. Oh, hala? Inali lang nga naghangin sang mabaskog? Ay! Hala! Ang diploma, nagtapik sa ako na buwang. Hala. Hala! Hindi ba kuha ang papel sa kuya ko, Nay, haw? Buligi ko, Nay, be! Buligi ko! Ay, huo! Huo! Nan, ara na. Nahukas ko ng papel sa guya mo. Kag wala naman ang mabaskog nga hangin. Makatilingala ini. Anay ka gani, ah? Oy, Silvia, saan din ka makadto? May kuhaon ako, Nay! Ay, may dala ka nga pusporo? Oo, Nay. Sunugon kong litsing ang diploma nga ini. Ano? Sunugon mo? Oo, Ay, Nay. Ari ay. Ay! Hindi! Naguyok naman ang mabaskog nga hangin. Ay! Hala! Ginpalit ang ginawyatan ko nga diploma. Hala, Ay! padasig nga ginlupad sang hangin palayo. Hala! Wala na! Ini ko na makita, Nay.
Ngano? Nadura sa aton panulok, ho? Ay, Diyos ko, Silvia. Hinali lang nga nagpalanindog ang balahibo ko. Amo man ako, Nay. Ini mahimo ini. Kinahanglan, makapangayo ako sang bulig. Husto? Makikita ako kay Father, Masugilanon ako sa iya. Sugiran ko siya sa nagakatabo nga ini. Lydia, hindi ayhan. May mensahe nga gusto ipaabot sa imo si Elisa. Father? Ano ay hanina man? Nakapangayo naman ako sang patawad sa iya. Apang lain ang pagpatawad sa mensahe nga gusto niya nga ipaabot. Di, Father. Hindi man kuya man nagpakot para mahibalan ko na nung gusto niya nga matabo. Hindi ba lang nga nahinambit mo sa akon nga mapisan si Elisa sa mga hilikoton sa sulod sang balay? Amo man sa iya pagtuon. Ina tungod gusto niya nga mahatagan kamo sang maayo nga kabuhi. Gusto niya nga mangin maayo ang kahimtangan ninyo sa palabuton. Bisan pa nga hindi mo siya tunay nga anak. Oo gali. Kamusta naman ang imo mga anak? Ati, si Chito na lang ang nag-eskwela, Father. Oh, nga aman. Kaya isa ko ka anak ka babayi, si Silvia Balahaw. Wala sang huyog nga mag-eskwela. Ang isa ko naman ka anak ka babayi, temprano pa nga nagpamana. Amo bala? Ote, ikaw ya. Ako, ati, Juan, nagapang labada, Kuya Father. Kung kaisa, nagainom-inom man ko upod sa mga amiga ko, Kabay nga husto lang ako. Anong buot mo sa lingon, Father? Nga hindi maglinong ang kalag ni Elisa. Kay may gusto siyang ipahanumdum sa imo. Siguro, gusto niya nga makaangkon sang direksyon ng kabuhi ninyo nga mag-iloy. Kag matabo lang ina, kung magbago ka. Kag kung makatapos sa pagtuon, ang mga utod niya. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Amoy nang ginhambal ni Father, Nay? Oo, Silvia. Nay, gusto gid guro si father mo. Chito? Gaan na kasiling kasi na. Kay man, antes nga nabugtuan sa ginawa si Manang Elisa Balanay, ginambalan niya ako, nga may eskwela gid ako sa Mayo. May gusto pagiguntan siya nga ihambal sa mga tinion nga to, ugaling wala lang na dayon. Hala? Nay? Chito? Tulukan ninyo, Ang ano nang Silvia? Ang diploma ni nang Eliza. Ara naman sa namtang sa tupad sang laragway niya. Uy, Hala? Inagid siguro ang ginamensahe niya sa aton. Diyos ko. Nay, ano habi kon si Manang Silvia pabalikon sa pag-eskwela? Ano? Oo. Amo matuod, anak. Kinahanglan,
Buhato nato na nagakadapat para maglinong ng magulang ninyo sa iya na hamtangan. Ate, sige nay Sa madason nga pagbukas ng klase, mabalik na ako sa pag-eskwela ko, nay. Maayo kun amo. Nay, ano abi kung ipabutang mo sa kwadro ang diploma nga ina ni Manang Elisa, oh? Buhaton ko ina, Chito. Panginbulahan, Chito, anak. Nay, salamat kinaya. Sa katapusan, natuman ko ginman ang ginhambal ni Manang Elisa sa akon. Sa iya ko ginahalad ini, Nay. Sa madason nga tuig, ako naman ang mag-graduate, nay. Gusto ko nga kasubong man ni Chito. Mapabugal mo man ako. Labaw sa tanan, gusto ko nga makita man ni Manang Elisa. Nga kasubong niya, may pag-ulikid man ako sa pamilya. Oh, nay? Nga nga nagibi ka? Luha ini sa kalipay, anak. Ay, ara na. Nahanda ako ng panyaga. Sa hindi madugay, maabot ni si Sylvia halin sa eskwelahan. Uy, may Nay! nagsulod. Oh, Chito, anak! Oy, ari ako diri sa kusina. O, ti ano? Kamusta ang inaplayan mo nga trabaho? Nay, nabaton ako. Nabaton ako, Nay. Kag sa Lunes, mahimo na ako makasugod. Amo bala? O, salamat naman kun amo. Nay, may plano ako. Ano ina? Isahon na lang naton ang lulubngan ni Manang Elisa kag ni tatay. Aba, oo. Masupot ako sa kwarta, Nay. Gusto ko nga isahon na lang sila para nga mapos ang aton pagbisita sa ila. Hatagan ko sila sang disinting nga palawayan, Nay. Hatagan ko sila. Ari naman ako sa atubang sang laragway ni Elisa. Elisa, anak. Buwas, graduation na ni Sylvia. Kagang iya diploma, mabutang ko naman diri sa dingding. Pareho sa inyo ni Chito. Salamat, kid, ha? Kibisan wala ka na sa amon. Ginatinguhaan mo gihapon nga mabutang sa maayo ang amon kabuhi. Gani utang ko sa imo ang pagtapos sa mga utod mo. Kag nakahibalo ako nga malinong ka na sa nahamtangan mo. Tugod madugay na kid nga wala ka na nagpabatsyag sa amon. Hindi ka gid namon malimtan, anak. Hindi gid. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede Magabiang, dili natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamata sa magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpanamati? Sa adlaw nga ini isa naman kasulat ang aton kabasahon. Kag ini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Charity. May crush siya sa nga lalaki nga tubtub subong hindi giniya malimtan. High school pa lang sa sadto sa makabatyag sang attraction sa isa ka lalaki. Ihinago na naton sa ngalan Paulo. Classmate sila. Mabuot ini si Paulo. 4th year high school na siya sadto. Kag sa isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sa kasaysayan ni Charity nga yaman ginpasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sa kasing-kasing, kag kaisipan ko. My life goes on, I know I will love someone new someday.
Paulo sa tuig nga ini. Oy, Charity, okay ka lang? Ha? Ay, nga ahaw? Doon nagalupad ang pensar mo, haw. Kaina ka pa nagkakaurungan. Nagbasa ka lang kung sinong ato nga classmate sa master list. Natulala ka na dayon? Wala Nalipay lang kuya nga. Laban sang aton classmates subong. Classmates man naton sang nagligad nga tuig. Classmate maghihapon naton ang crush mo. Crush man? Sinong crush ko haw? Ambot siya ay. Ginadakop-takop naman lang ka Pero nakita ko gid ba lang nga nag-blush ka. Dumay buot gid silingon. Palagpat kay mo ya. Bata pa kuya no. Wala pa kuya naga-crush-crush. Hala! Classmate ka subong ang intang si Joanna? Nagpanaong na galing seksyon niya? Wala mo gali kaina na basahan ang iya ngalan haw? Wala ko natalupangdan, no? Ay maano di siya sa klase, taman? Mapainta naman sa mga lalaki? Uy, shh! Ang ba mo. Basi kung may makabati. Tuod man. Feeling niya, superstar siya. Center of attraction. Pero, kadlaw lang ko, no? Nagnubo ang iya section. Halin sa 1, nag-section 2. Nagapanunod lang guro mo. Grabe ka gid balaya maghusga mo. Pero dumatuod man Pabay, ilan ako mag-ininta siya Hi, Charity. Oh, nag-aisahanan ka lang din sa ginapungkuan mo, ha? Si Belle, abi. Absent. Galain ang iya pamatsyag. Abo bala. Amo gid na masubok kung isa ang close friend mo. Kung wala siya, nag-aisahanan ka gid. Hindi man abi ako pala barkada Kung sa bagay, ako gani amo man Paulo, ara ka malang gira? Ikaw galit, Joanna. Oo nga, may kinahanglan ka ba na sa akon? Tani Buong! Dukan namin ganitong sang babae nga ini Nag-istoryanay pa kami ganit diri ni Paulo. Masamong git. Ate, sige Char, bayaan ko ikaw Optan ko lang sa makadali si Joanna. Ano ya kahaw? Hold? Ano siling mo? Ha? Ang siling ko. Sige na. Maglakat na ka mo. Paulo, dali na. Sabado naman, buwas. Ay, may PMT naman kami. Kapoy naman ni karon ng lawas ko. Ay, oo gali. Officer si Paulo. Kagbati ko kaina. Siya ang mahandle ng company namon, boss. Oh, yes! Yes! Kaliwa! Kaliwa! Kanan! Kaliwa! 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 Kanan! Kaliwa! Uy, wow. Kaliwa! Katisog niya sa paglakas ng crush ko.
Kag samtang nagatulog ako sa iya. Duwal ako nakabatsyag sang kakapoy, ah. Oh. Ah! Ay! Aragoy! Ay! Ay! Agay! Charity, plano ka? Dali. Buringan kay ko nga makatindog. Dali ka. Ano abi kay? Nadusmuan ko ang bato nga nagaulbo. Haragay, kasakit sang tuhod ko, ah. Napilas pag inang Dali ka. butkon ko. Patindugon kay ikaw. Dali. Oy, sinuyatan siya ni Sir, ho? Yodi, ha? Ang mga tunto, kinsunlog pa nila kami ni Paulo. Pero, daw feel ko man. Bisa nagapala nakitang lawas ko. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang leg sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Dosa na lampot ko ang langit. Sang ginuyatan ni Paulo ang kamot ko kaina. Samtang ginapatindog niya ako. Ay, natouch ko isang concern niya sa ako na. Kag nagtugang pag ginagkaluyag ko sa iya. Ay, Paulo. Paulo. Wala man isang tupang project naton sa classroom man. Kalaway gihapon sa aton nga kwarto, ah. Ay, oo, ma'am. Gusto ka gidya, I agree. Ano bigay wala man sa mga nang ginpili naton nga presidente mo? Kung hindi absent subong, late naman buwas. Tani, si Charity na lang ginpili ninyo nga presidente. Ay, ang inta man yung ginpili ninyo, kag. Te, tanawan nyo na bala? Oh, si Joanna ang ginalibak nila. Kay absent subong. Charity. Oh? Kaya lang presidente namon. Oh, kamo, sugot kamo? Ha? Kag si Joanna, ya? Paano siya? Wala man sa mga ng babae nga to. Kundi magpainta kag magpakyot sa mga lalaki. Ay, mugid. Buwas, pahalin no na namon siya sa pwesto. Kag ikaw ang ibulos namon siya, Charity. Ote, ano sa imo? Ano? Nga ginbuhat ninyo ini sa akon. Ako ang class president diri. Ginbastos ninyo ako. Ako ang nagdaog. Kagtapos, islan lang ninyo ako sang amo lang sini kadali. Di nang hustisya. Ay, Joanna, bago lang kami ang kabalo. Nga hindi kag libagay sa pwesto mo. Kundi sa muse lang. Oh, shit! Shit, gid ka mo! Isugid ko kamo sa office. Sige, buhata. Kay wala ka man sang binuhatan sa klase naton.
Ano kagid? Nga ikaw gid yung ginatulod sang klase nga mag-president? Joanna, sorry ha. Desisyon ini sang majority. Kag nga Ano gid yung mahimo mo sa klase, haw? May project ako para sa ikaayos ang aton classroom, Jo. Oh, really? Like what? Papintahan mo ang dingding? Mahimo ko manina. Bisan ako patanan ng mapinta. Amo galiin ang luyag nyo? Ako gihapon ang presidente. Hindi ninyo ako mapahalin sa pwesto ko. Kag ikaw, ha? Piling gwapa kagid, pero wala ka man sang ibuga. Nakahibalo ako sina. Kag nakahibalo man ako, kung ano lang ang ikasarang mo, Joanna. Abi mo balakchar? Daw tutoy si Paulo nga nagasunod-sunod kay Joanna. Ha? Nga aman? Isaya lang katawag kay Paulo? Dayon man palapit sang tawo? Nagainit ang ulo ko kay Joanna nga ina. Nagasalig lang siya kay hinablos gali siya sang isa ka maestra dire. Ay, makaluluoy man gali si Paulo. Naandan lang siya nga suguon, kag paikug-ikugon sa iya. Gali. Ginalibak niyo gali ako? Joanna? Joanna? Mga intrigera gid kamo yan, no? Nga ginahingabot niyo gid ako, ha? Joanna? Ano naman wala ina? Ang duha nga ini, ho? Nabatian ko gid nga ginalibak nila ako. Charity? Husto ka, Paulo. Ginalibak matuod namon kamo nga duha. Tungod hindi na hustong ginabuhat niya nga pagmando sa imo Kag dayon mo man kasunod sa iya. Naanad na lang na siya mag-underestimate sa mga tao nga pareho namon. Tinampa na lang kakaron. Tilaw Abi gusto na ina. Ginatulog na kita sa mga tao. Isa lang nga mahambal ko sa imo, Paulo. Kung luyag mo nga respetuhon ka sang pareho mo, hatagi man sang respetong kaugalingon mo. Ini kay magsunod-sunod ka na lang sa babae nga ini. Charity? Nga mo man to yung ginhambal ko kay Paulo man. Ay, nakibot gid siya. Nadala manabi ako sang kainit ko Ay, ang mayo pa. Istoryahon ko siya karon sa eskwelahan. Paulo, mahimo bala kita nga makasugilanon? Okay. Parte bala sa ano ina? Sorry sa nahamba ko sa imo kahapon ha. Na-carried away lang ako Wala sang kaso, Charity. Tungod gani sa imo, nakabugtaw ako sang kamatuuran. Ang laom ko, abi, kung mapaidalom ako sa kay Joanna, batunan niyang pagigugma ko. Ginabuso lang galit niya ako. Nagkapasalamat kita ko sa imo, Charity. Ay, wala sang anuman, Paulo.
Kadasig lang magligad sang tinuig. Kag subong, manugtapos na ako sa college. Apang nagabalik-balik gihapon sa pinsar ko si Paulo. Nanginsuod kami nga mag-abyan. Tubtub nga makatapos kami sa high school. Kag wala na kami makakita ay subong. Apang nagapabilin gihapon sa dughan kag huna-huna ko. Ang matamis namon nga pag-ubtanay. Amo man ang akon sekreto nga balatsagon sa iya sadto. Ay, Paulo, hindi ko gid malimtan nga nakaangkon ka sang bahin sa kasing-kasing ko. Hindi gid. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Kag diri natapos ang kasaysay ni Charity nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa atong pratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sa kasing-kasing kag kaisipan ko. Direksyon Marnie Mungkal. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Jessica! Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Sinungaling talaga ang pusong ito.
ako'y naghilom na. Mga sugat nito, pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Jessica. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kung swertihon, makaangkon kita sang kay gayonan. Nga masugilanon si Brando. Agod ibaligya niya sa ako ng ya foundry shop. Kuna mo, wala pa madula sa imo ambisyon. Ang mabakal ang foundry shop sa mga di arko, Dad? Wala pa. Hindi bala nahambal ko na nasa imo. Gusto ko maging akon ang foundry shop sa mga di arko. Kag isa pagin imbitar niya kita sa isa ka parte sa iyana. Kag hindi ako maluyag. Nga hambalan nato na natungod sa butang ngayon ako ato na kita dito. Osto ka, Dad. Ikaw ang masunod. Balaw ng ato nagalon, nga malayan ang pamatyag ko. Kag ikaw ang madulong sila sa balay ni Brando de Arco. Sige na. Lakat na. Pagwaan ang auto sa garahe. Ate Ochoy, ikaw may balo. Pero pagbalik ko, dalon ko ikaw sa doktor. Hindi na kinanglan na. Trangkaso lang niya to. Lakat na. Ibasi kung ginahulat ka na nila. Oo, Ochoy. Teresa, ano bang kinahulat mo dira? Magsakay ka na dire. Malakat na kita. Okay, Daddy. Nagapamangkot pa ako sa driver Kung sa diin na si Tomas. Kung nagpamati ka kung tani nakabati ka nga si Tomas, gintrang kaso. Kag si Leo among madrive sang salakyan. Siyang madala sa aton dito sa balay sa mga di arko. Nakabati sa sila, Dad. Kamalo ka? Medyo may ginapaminsang importante si Teresa Shut up! Leo, malakat na kita. Yes, sir. Nakahibalo si Lok. Kut nga ang nagapaulihi ako sa pagsakay. Gusto ko man lang tuntani nga magtulok sa akon si Leo. Kag makita niya ako sa dagway ko nga ini. Tungod matahom ako, subo nga gabi. Apang bisan ka isa, wala gid siya magbalikid sa akon. Amoy na kun nga ang nagapangyaguta sa akon kung magtulok si Luke. Pero sige lang, mangin akon kagid Leo. Mahulog kagid sa akon mga kamot. Ari na kita, sir. Madali lang, ha? Buksan ko lang ang portahan sa auto. Op. Op. Ara na, sir.
Bah, kanamo na sa mga bisita sa sulod, Daddy. Amo matuod. Leo, ubaya ako sa pagpanaog. Basi kung makasandad ako eh. Oo, Ma'am Teresa. Maguyat ka sa kamot ko, Ma'am. Oo, Leo. Leo, gusto ko nga mabatsyagan ng imo mga kamot. Hindi. Ang kamot ko. Ginduot niya sa dugan niya. Wala mo bala ako, mamis? Ngangagin butong mong kamot mo. Nagatulog si Luke kag si Papa sa balay sa mga diar ko. Kag wala sila makakita sang ginabuhat ko. Ay, hindi ka makabalibad sa akon hastasan o Leo. Mangin akon kagid. Kag basta gani gusto ko, makuha ko. Teresa! Ano bang ginabuhat mo, Dira? Dali na! Okay. Ara na ako, Dad. Dad? Mas maayos siguro nga may kaupot si Tomas sa iya quarters dito sa garahe. Basi kung maano siya dito eh. Delikado subong ang trangkaso. Nakahibalo ako. Nakalisensya na si Leo nga dito siya matulog kay Tomas. Agud maatipan niya ini. Kag nalipay ako nga may nagaulikid sa kay Tomas. Natural, Dad. Tao man siya eh. Mr. Arnold, salamat ka nag-abot ka mo. Kay salamat man sa pag-imbitar sa amon, Miss Diarco. Si Luke, gali. Hi. Nice to meet you, Miss Cecily. Thanks. Kag si Teresa. Hi. Glad to meet you, Miss Cecily. Thank you, Miss Teresa. Sir Arnold, nagaulat sa imo si Daddy. Kaupod sang iya mga abyan. Patod, malipay siya kung nakita kanya sa library. Nagainom sila dito eh. O ano, dalon ka ikaw dito? No. Ako na lang ang makadto dito. At ipanan na lang ang mga bisita mo. Salamat, sir. Oo, gali. May ipakilala ko sa inyo, Luke. Teresa. Siya ang akon abyan, si Jessica Carion. Hi, Teresa, Luke. I'm glad to meet you. Oh, wow. What a beauty. Nga karon ko lang siya makilala, Miss Cecily. Hi. Grabe kung magtulog sa akon si Luke. Daw kita pating akon kalag. Kag si Teresa. Nagatulog siya sa akon. Kag sa iya nga panulog. Makita akong kahisa. Ang kaakig. Nga. Wala ako sa nahibalaan kun nga. Katahom sa imo abyan, Miss Cecily. Ayhan, may kahigayunan kita. Ga makasugilanon sa maayo, Miss Jessica. Mahimo nga hindi. Oh. Kag hindi gid mahimo nga mahatagan ka sang tsensa, Luke Arnold. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps
cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Salamat. Nag-alabot ng tanan nga bisita. Kag nagatipon sila sa kundi ng gusto nila. Nagasugilanon. Nagabalita ay. Apang sa sekreto lang. Nagapanilagay kung sino ang may pinakamatahong nga gown. Kag ako, wala sa nakakilala nga isa lang ko kamid kaginagda ni Cecily nga mangin bisita niya. Ay, kagwala na ako sa nabatyaga nga nervyos. Nakita ko nga nagatulog pirmi sa akon si Cecily. Apang nagayuhom ini, kagwala siya sang ginsaway sa akon. Nabatyagan ko nga makatupong ako sa bisan kay sino nga bisita diri. Kung makita lang tani subong ni nanay. Patuod nga may mapabugal gid siya. Apang nakahibalo man ako nga akig siya. Kung mahibalaan niya ang ginbuhat ko. Ayhan, ubahon niya ang bayo ko nga ini. Kag si Luke Arnold, nagatulog man sa akon. Kagang iya panulog to sa may buot silingon. Wala man siya sa nahibalan kung sino ako. Or pasi nakahibalo na siya nga ako. Isa lang kakabulig diri. Apang bisan kisa. Wala ko siya makita sa balay ini. Kag sino siya nga magpugo nga mag-enjoy ako, no? Hindi ko siya pagsapakon kung magtulog siya sa akon permi. Wala akong mahadlok sa imo, Luke Arnold. Bisan sino ka pa. Sa bugos nga gabi, hindi makakasa kung panulok ang babae ngayon na. Nga mo ko palang makita. Ara sa iya ang ginahandom ko sa isa ka babae. Katahom sa iya kayo. Ang iya nawong, may kurti nga kasing-kasing. Nga nakuronahan sang buhok. Nga ang duag, daw sa duag bulawan. Sa bugos sa gabi, hindi ako mapahamtang. Tugtog nga hindi ko siya mahambal. Kagda wala sang katapusan ang panyapon ngayon eh. Wala sang tsansa nga makapalapit. Gilayon ako sa iya. Ay, salamat. Nakatapos man sang panyapon. Kag ang mga bisita, atos lasubong sa kadakan, nagainom sa kape. Kani, makasugilanon kita sa makadali. Cecily, success ang imo nga party. Ikaw amo man. Ikaw ang ilang nga ginakagulaan. Pero maayo kagid maglikaw sa mga istorya, no? Maayo ka magtudlo sang akon nga buhaton eh. Sang primero, nakulbaan ako. Nakita mo bala inang si Teresa Arnold? Wala nagapulo pa miso kung magtulog sa akon.
Do pareho pala nga. Nakahibalo siya nga piki ako nga bisita. Pareho lang sila sang yautod na silyok. Hindi sila pagsapaka, ah. Naisahan mo sila tanan, Jessica. Pareho sang ginasiling ko. Pareho lang kamo sang sitwasyon sa kabuhi. Ay, oo gali. Mabilin ka, anay, diri, ha? Mabalik lang ako dayon. Tanawon ko, anay, kung ano pang kinahanglan sa mga bisita. Kay nagbilin si daddy nga kinahanglan. At ipanon ko gisang maayo ang pamilya ni Oliver Arnold. Ah, sige, ha? Ah, sige. Nagkaisahanon ka na lang pala, Dre? Ma, may nagsulod? May, si Luke Arnold? Wala ko maguna-una ang may tao gali, Dre. Pero ang matuod, nagakatingala ko kung diin ka nagakadto. Mahimo bala ko nga makapungko? Nga, hindi. Para sa tanan ang pulungkuan, diri. Wala kita makambalanay sa bugos nga gabi. Matuo din, ha? Apang wala kita sang dapat nga hambalan. Gani, sorry, ha? Kinahanglan nga magsaylo ako sa piyak ng kwarto. Madali lang. Kinuyatan niya ako sa abaga. Kagin papungko liwat. Please, hindi ka na magalin. Miss Jessica Carion? Pwede ba lang tagon ko na ikaw sa ngalan nga Jessica? Sang nagpanyapon kita. Nakita ko nga interesado ka man sa akon eh. Hindi ba la? Nagsala ka? Oo. Hindi ako magpatis na. Pero, natingala lang ako. Nga nga subong ko lang ikaw nakita. Kadamo na sa mga parte nga nakatuan ko. Apang, wala ko pag hindi ka masugata bisan makaisa. Wala kita nagahulag sa pareho nga lugar. Pero subong, nagtabuay na nga aton banas. Ikaw ang pinakamatahom nga babae nga nakilala ko. Ano sa imo kung maglibot-libot anay kita sa makadali? Masakay kita sa amon auto. Hindi mahimo, ina. Nagkapanimaw siya sang vino. May, hubog siya. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sa offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sa kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa katawo. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko malimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Jessica, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo!